Mga puso, linibo ka netizens ang nag-heart sa mga Instagram post ni Kapuso actress Barbie Forteza Kangot sa role sini bilang Cly sa historical portal fantasy series ng GMA, ang Maria Clara at Ibarra. May retrato si Barbie nga naka-Filipinianic costume ni. Mayaraman nga kaupod sining co-stars nga Sanday Julian San Jose kag Dennis Trillo. Samtang sa mga dapat bantayan sa mas nagasadya nga istorya sang Maria Clara at Ibarra. Magapakuno-kuno ang kabulig si Cly gani makatambong ini sa panyapon. May mga galuntad naman nga ginamo sa tungaan nanday Crisostomo kag Damaso. Kag isa sa makabagdanan sini, si Cly mismo. Nagbiya sa lugar si Crisostomo, magapati na ayhan sini nga sa mga ginapanghambal si ni Cly, mga puso bantayan ang sabat karon sa Maria Clara at Ibarra sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras. Ining malantaw man sa GTV alas 9:40 sang gabi.